Sa number 2, traffic enforcer, loading kag unloading station ginpahamtang na sa nga Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Enforcement Unit sa paradahan sa mga modernized kag traditional nga mga jeep. May report si Nico Delfin. Ang pasakaay sang pasahero ang rason sang paglinalisay sa tungasang driver sang modernized kag traditional nga jeep sa nagalapta karon nga video sa social media. Gani agud man malikawan ang kasubong nga komprontasyon nga sarang makatugas ang huol sa mga pasahero, ang pamunuan sa Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Enforcement Unit ang gilayon nga nagpahamtang sang traffic enforcers sa mga paradahan sang jeep. Nagbutang man sila sang loading kag unloading area para sa mga modernized jeepney nga yara lang sa likod sang paradahan sang traditional jeepney. Kintawag naman ni Mayor Albi Benitez ang atensyon ni Bacolod City Police Director Colonel Thomas Joseph Martir agud nga matagaan atensyon ang problema sa tunga sang modernized kag traditional jeep karon nga ginapatuman na ang modernization program sang Department of Transportation. Nga kung may mga ginamodo sila because of between the modernized and traditional, we will send maybe enforcers to make sure that that doesn't happen. And we will tell them, as I've said, some nagsurihanay kami, I called them about a week or 2 weeks ago. I met with the modernized operators, no, na mga operators nga usar na sa modernized vehicles units ka mga traditional. And we agreed that that if I can address ang ilang issue, they are willing to go with our modernized jeepney plan. Next question. But sige, so maybe I will call the attention of our city director so that they can police mga gamot. Ang katapos ng Negros Bacolod Transport Coalition ang naghinyo naman sang bulig sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, kag sa konseho sang syudad para masolusyonan ang nagaluntad nga problema sa rota sang traditional kag modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.